Please like and follow Uncle Nob's page. Hello mga angkos, no, for today's video makatuto sa may Gimaras, no? So samtang gulat kami sa isa namang kaupod mga angkos. Shout out ang dagali kay Gideon, kag kay Cyrus, kag kay Kim mga angkos. Sila ning upod ko going to Gimaras mga angkos. So wala lang dugay, nag-abot na dayon ng amon upod nga si IB. Naglakat-lakat kami dayon angkos pakadto sa may Dungkaan para mag-transfer na going to Gimaras mga angkos. Samtang wala pa man kami kasakay, puro pang-it kami anay kay mga gogo mga angkos. Sa 5 ka pisos mga angkos, solve ka na, tamis na, manamit pa, bo grabe gitang lutgot ni Cyrus, oh. So ano pa kinulata mga angkos nung malarga na kita going to Gimaras na mga angkos, no? So upod ko man akon mga abyan, no? Taga Pontevedra mga angkos. So shout out sa may mga upod na kon nga barangay Bianti mga angkos. So ngiting tagumpay nagidyang tanan kay going to Gimaras na ta mga angkos. So hindi ta magdugay malarga na ta. So shout out na kay Jason ng angkos na nakablo amo nang taga-isang bangka mga angkos. So way namin nagdugay mga angkos, lalarga na kami going to Gimaras na mga angkos. So ngiting tagumpay nagidyang tanan, excited naging kami mga angkos siya. By the way mga angkos, nagaling kami sa Mission Enrique 12:38 sa hapon mga angkos, no? Going to Gimaras na kami mga angkos. Nahuway Gimaras ang amon kalatuan mga angkos. So upod ko man gyapon ako nga mga abya, no? By the way mga angkos, no, going to Gimaras na tanong. So samtang nagabiyahe kami mga angkos, pasalamatan ko na si IB no, kay gi-invite jagid ko para makalagaw man ko sa may Gimaras mga angkos, kag kay Aido Jason Idulag, no? Thank you so much man, no, kay welcome kami pag-abot dira sa may Gimaras, kag kay Jeremy Bautista, salamat man sa imo kay way mo kami ging pabayan dira sa may Gimaras. Kag thank you so much man mga angkos sa pamilya De La Cruz, kay way kami nila ging pabayan man dira ging atipan man kami nila. So balik kita sa video ta mga angkos. Nakita nyo angkos ang ina nga isla mga angkos, amo na sa ang Napulugan Island mga angkos. Ang iya na nga porma mga angkos daw buaya, nasa mo sa natawag nila nga Crocodile Islands, pero ang ngalan sina angkos Napulugan. So ara ang iya nga ulo angkos, so amo nang iya nga ulo, so ang iya nga buli amo tong sa punta. So ang iya gid nga porma daw buaya gid mga angkos. Kung lang tawag mo sa lapit, porma buaya gid sa mga angkos. Kung ara ka sa lapit mga angkos, malabayan mo ni sa mga angkos kung going to Gimaras ka, makita mo gid ni ang kanamiton sang view mga angkos. So shout out ang kay Princess IB kay Kim mga angkos, no? So shout out mo sa mga tropa nato sa likod araw. So makita mo diri mga angkos, no, ang Crocodile Island amo ni sa mga angkos. So ilabot ka namiton sang view mga angkos, kablog-blog yung tubig mga angkos. So sa oras namon biyahe mga angkos, no? So time check 1:39 na sa hapon, no? So isa ka oras naton biyahe mga angkos, no? So nakita ina mga angkos nga tudlo ko nga isla mga angkos. Dira ta makadto amo na sa Naway Islands mga angkos. Isan din ko ya makadto mga angkos, siya dalaw gyapon ako nga lato-lato ya. Kag syempre shoutout kay Gideon kag kay Cyrus, no? Kay shoutout man kay Jason, no, ang nakakalo mga angkos. So dugay-dugay mga angkos na manaog na kita, no? Kag shoutout ang dagali sa aton nga mga people dra sa may Gimaras, no? So ano po kinalat niyo mga angkos, no? Alang ta diri manaog na ta. I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back. While I'm on a one-way track. Now I know what it means to grow. I've got, it is just enough to get by. Yeah, it is just enough to get by. By the way mga angkos, no, nakapanaw namin kita no, ari namin diri sa may Naway Islands mga angkos, no. So nakita ina angkos ang tudlo nga isla mga angkos, amo na sang Us-Usan Island mga angkos. Dira ta makadto buwas mga angkos. Sa day 2 ko nga video mga angkos, abangan niyo na dira ta makadto sa Us-Usan Island mga angkos. Pagpanaog naman mga angkos, nang lakat-lakat kami dayon going sa balay ni Jeremy Bautista mga angkos sa utod ni IB. So pag-abot nila mga angkos, nagtimpla sa sang Gingilo kay dala na namon sa may kuweba sa kanamiton nga view mga angkos, no. Syempre hindi matigayon nga amon
nga siya puno kung wala kami sa sumsuman nga dala mga angkol. Nga, ito Bisaya. Grabe ka dyan upod kuya, way dyan napili nga lugar na pagimaras ka man o mapanigros siya, Bisaya ka dyan manok kinapangita ya. Pero joke na mga angkol sa. So gapanawag namin mga angkol sa may kuweba no. So shout out kay Jason, kay Princess. Kag shout out man mga angkol sa aton nga mga abiyan nga iban nga ginupod diri sa may gimaras mga angkols. Amo na ini ang Nauway Island mga angkols no. So sa wakas nakatapak din man kami sa Gimaras Island mga angkols. So ipakita ko sa inyo ang kuweba nga ari diri sa natindugan ni Inday Princess no, ara sa likod yung mga angkols. So amo ina ang kuweba mga angkols, pwede ka mo da kapaligo kung gusto mo, kay tama gid ka tinlo sang tubig kag katinaw gid kayo mga angkols, ka from the sea hangin gid ang imo mahaklo diri mga angkols. Kung gusto mo magpagimaras mga angkols, hapit ka diri sa may Nauway Island mga angkols, kay tahom-tahom gid sang view mga angkols diri. Kag wala labot nga tahom sang view, fresh pa nga hangin ang mahaklo mo diri mga angkols. So amo ina ang lapos sang kuweba mga angkols dira sa may hagdan mga angkols. So makita mo gid ang mga bato, yang buhi gid ang mga bato nga ari diri mga angkols, kay nga perti gid ka pointed sang bato nga natindugan din naman mga angkols. So shout out ang dira sa aton nga mga tropapis sa babaw no. Ari ko sa dalo mga angkols siya, kay gisa ko lang niya mahimo sa kabuhi ko yung makatapak diri sa may Nauway Island mga angkols. So shout out ang dagali kay Ayba no, daw 5 ka oras na nga pamunit iya hasta sa buong mga angkols wala ay kami kwa. So samtang nagapamunit si Ayban mga angkols, masyat puno kami sang ginjilo ang gitimpla nila gina mga angkols. Ang kanamiton pag diri angkols kung maligo ka diri sa kuweba, perti gid ka tinlo sang tubig mga angkols siya. Paglumpat mo pa lang ya kitaon ka na dayon sa dalo mga angkols. Lantawa ba lang angkols oh, perti ka tinaw sang tubig mga angkols. Kung ikaw nga ari diri mga angkols, mapalumpat kagid di bisan di kaya kabalo maglangoy. By the way mga angkols no, basi matingala kami naligo no, dito kami maligo sa may us-usan mga angkols. So samtang nagapaligo sila mga angkols, ga-practice man si Cyrus sang lato-lato mga angkols, kay hindi saya kabalo bisan ano imuon niya. So tapos siya sang lato-lato ginggutom na sa mga angkols, ari na sa grabe na nga amal ya. So pagkatapos namon lagaw dito sa may bato mga angkols, naglantaw kami din sang basketball sa mga nanay mga angkols. So tradisyon na gini naton mga angkols yang kada festa ya may pa basketball league gid ang aton nga barangay mga angkols. Ang kanamiton sa ilang basketball mga angkols siya, kay wala na sang dribble diretso shoot na dayon mga angkols. Kay mga sadyag sa mga nanay kung magbasketball, kay ang the best lang dayon mga angkols, kay bisan perde kaya gasaot kaya gyapon. So shout out lang da kay nanay no, perde gid siya kasagad magsaot ya, hindi lang niya mo ni mga angkols, kay 23 pa lang adlaw buwas pang ilang nga baile. So wala namin nagdugay mga angkols no. So shout out lang dagali kay Kim, kay IB, kay Cyrus, kay Gidski no. So i-prepare na namon ang amon nga panyapon mga angkols no, amon sudan pagi kag kasag mga angkols, bukan na miton gid amon sudan mga angkols. So amon sudan mga angkols, so ang pagiging prito namon kaging butangan namon pineapple mga angkols, bukan na miton man sang kasag mga angkols. So you this sparkling ya kanamiton gid namit gid mga angkols. Yan po nilat yung mga angkols no, manyapon na ta mga angkols, manyapon na ta. Pagkatapos namon sang panyapon mga angkols, ma-burn fire na ta mga angkols. By the way mga angkols, samtang nagaya burn fire kami, ma-shoutout ko bulanay. Shoutout sa akong galing nga magulang nga pagwapa si Juliet Camacho, kag saya nga mga bata nga si Jenny Joy Camacho kag si Jenny Babe Camacho. Shoutout sa inyo sa may silay no. And of course shoutout man kay IB Maribaha no, kag saya nga magulang nga si Jeremy Bautista kag kay Jason Idulag. Thank you so much gid sa inyo pag-welcome sa amon dira sa may Gimaras no. Shoutout man kay Jason Olias Igonio, kay John Leonard Igonio kag kay Chantel Igonio. Shoutout sa inyo nga tatlo dira. Kag shoutout man mga angkol sa akon nga mga solid nga mga supporters no. Shoutout kay Nunoy Castillon, Edwin Prehiliano, Carlita Hilya, Ruel Mimes, Mark Hurada, Erika Valdez, Annabel Rizaban, Mary Zerian Fernandez, Jipoy Paswilo, Ria Flores, Elmer and Bibi Mungkal, Roy Nicor, Mylene Nicor, Rachel Ericelio, Louie Ruyo, Car Recabilio, Chard Chris Rizaban, Michael Jan Lumampaw, Sinya Serapion Baguna, Lorenzo Nolias, Queenie E. Rabantugan, Louie Grijaldo and Danilo Valencia, Zax Haluhado Sunalan, Annalen Mercano Lansar, Salmer Birano Malakad, Julibert Gomez, Michael Similiano. Kag shoutout man kay Angelo Tox Mercano, kag kay Kate Mercano, kag sa ilang baby girl nga si Ate Buding. Kag syempre shoutout man kay Stanley Hilado, kag kay Christian Galigo mga angkos no. Kag shoutout lang dagali kay Garin,
Ereselio no sang Makati City kag saya nga asawa nga si Regina Gimbas Ereselio. Shoutout na sa inyo nga duwa mga uncles ha. Shoutout man kay Ma'am Lani Sabrino Lias kag kay Uncle JC Nolias, shoutout man na sa inyo no. Kag syempre mga uncles no, shoutout sa tanan nga tropang EKS no. Kag shoutout man sa akon nga solid nga supporters nga si Jenny Pasuilo, Carl Antonino Lias, John J. Mercano, Hana Lial Castillo, Nilo Dipuso, Christopher Hinoraga, Paul Lial, Rico Lial, Aymar Pader, Rafi Ijanel, Romel Mimes, Bimboy Murata Valenzuela, Sanli Murata, and of course shout out sa Baha family, Idolag family, Bautista family, De La Cruz family, Camacho family, Igdani family, Timbad family, Era family, Helia family, Mercano family, Ejanel family, Era family. By the way mga uncles no, ang mga wala ko ma-shoutout sa day 1 ko nga video, mabawi kita sa day 2 kag day 3 mga uncles no. So abang-abangan yung mga uncles ang akon nga video nga i-upload sa day 2 kag day 3 mga uncles. So dire lang hasta akon vlog mga uncles no. So dason mga inadlaw i-upload ko na nga akon nga next video mga uncles. So stay tuned lang mga uncles. Adamo kay nga salamat sa inyong suporta. Walang imposible, yeah. Sige lang na sige. Pangarap malaki, kailangan galingan. Paggawa ito kapag nagtulungan. Isang mithi yung kapalaganapin. Samahan mo ako sa akin mga panalangin. Di ko sasayangin ang binigay sa akin. Walang makakapigil, hiraya manawari.